Kasang ear noise o kon acoustic trauma, may pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa tagna nga sa 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto Pizza 15 kita sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Martes karon nga daw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdob kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagupdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton ng matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita nga babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton nga mga balita lokal. 18 ka mga areas of concern sa Negros Occidental ginapreparahan sa nga militar. 91 milyones ka pesos nga bulig sa nga NHA sa mga nalitan sang Bagyo Odette iga panghatag na. Samtang Deputy Chief of Police sa nga Binalbagan nakabaton sa nga award kag 539 ka mga kabataan ang natigayon nga mabakunahan kagapon diri sa siyudad sang Bacolod. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, alert level 2 sa Metro Manila kaya ginakinahanglan pang ipabilin ay ni ang panugyan sa mga mayor sang National Capital Region. Kaso sang COVID padayon nga naganubo banwa. No, kag tuman ka dasig ang iya nga pagnubo sini ikumpara sa mga nagliligad, no, kag ang pagbutyog niya sang nagliligad nga bulan sang Enero, kung ano ka dasig ang pagbutyog sang bulan sang Enero, amo man ka dasig ang pagpanaog niya sa sining bulan sang Pebrero. Sa balita international, US Embassy sa Ukraine temporaryo nga ginasirado. Ang nato nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 28 minutos ang nabilin o kung nakaligad sa tagna nga sa 11. Kagapon mga kabyanan, ginatanakay naton ang ining may kantanan sa problema sa mga CARP beneficiary dila sa may barangay Purisima, Banwa sang Manapla. Amo ning ginasiling abot kamay na daw ara na gid lang nga makuha na sang mga mangunguma ang ila gina pinakaasam-asam nga duta nga ila mapangumahan pero wala pagyapon makuha. Sa sugod sa pag-apply nakaangkon na isla sang Kabudlayan Banwa hastang gin-award sa ila kag gin-aprubahan sang Department of Agrarian Reform
nga ma-include ma-include ang kadutaan dira sa may Hacienda Purisima, Barangay Purisima, Banwa sa Manapla, nga nga duta Banwa ginapanag-iyahan sang Victoria's Milling Company. Naaprubahan na ini sang Department of Agrarian Reform, culpable ang duta. Kag may pila ini ka ang titulo niya sini, mga kabyanan, nasaylo na gani sa Republic of the Philippines. Kay nagbayad na yang gobyerno mo sa Victoria's Milling Company bagi sa pagdeposito sini sa bangko. Te ang Victoria's Milling Company hindi magpasupil kag ginidiyahan nga matituluhan liwat sa ilang nga ngalan. Amuning dako nga question nga palamangkutanon karon, paano ang Register of Deeds naka-facilitate nga matituluhan ini as claimed by the management of Victoria's Milling Company nga may aras na kuno titulo sa sinangaduta nga originally sang damlag lang gin-award ini mga kabyanan sa mga CARP beneficiaries or ining ARB, Agrarian Reform Beneficiaries. Di pa mangkuton tani kag labuton tagini sa dili madugay ang Register of Deeds kung paano natabo ini. Banwa, kagapon may mga ginios-gios nga ginpatigayon sa nasambit nga area sa Barangay Purisima, kay pati ang punong barangay sa Barangay Purisima daw gina-question na subong. Kay hindi lamang Banwa ang issues na diri, ang sa Agrarian Reform Program ang ining duta nga dapat na panghatag na sa mga Agrarian Reform Beneficiaries, kundi ang issue pagid nga apisar pa Banwa nga ang ining nga duta gin-award na kag gin-recognize na sang DAR bilang culpable land. Sa gyapon nag-expand ang VMC sa ila sini nga planta. May existing na nisang una nga planta, nga gamay lang nga planta sa ila nga alcohol refinery. Subong Banwa, samtang ginadiskusyonan o kung ginadibatihan pa ang kung sinugin ang dapat nga magapanag-iya sa nasambit nga duta, ang ginimo sa Victoria's Milling Company, gin-expand pa nila ang ila siniya nga pagpatindog sang planta, porti nakadako dako labing nga planta, dagko na nga mga tangke, dako lang kapasidad sa pag-produce ang alcohol sa tagsakadlaw, ang ginbutang nga planta. Apisar pa Banwa nga wala pa mahusayan. No, tikita nyo lang lalo ka bintahuso. Wala pa mahusayan ang duta kay gakremya ang mga ARBs nga sila nagapanag-iya kay gin-award na iniya sa ila bilang mga Agrarian Reform Beneficiaries. Pero apisar pa sila Banwa nakatigayon iyang mag-expand ang Victoria's Milling Company sa ila siniyang planta sang alkohol. Te ang ining nasambit yang duta, may information kita nga nabaton nga lately ang ining duta gin-reclassify sa pagtinguha sang piyak nga grupo, sa pagtinguha sang Victoria's Milling Company nga ma-justify ang ilang pagbutang sang planta, gin-reclassify Banwa ang ining duta from agricultural to industrial. Amo na pinaka-latest ginakuha nato yung information. No, ipa-explicar tani sa Victoria's Milling Company kag mismo sa Banwa sang Manapla sa kay Mayor Manulit Escalante, ano ang natabo nga ang ilang duta nga sa subong padayon nga may nagatubo nga tubo, gulpyada lang nangin industrial. Ang agricultural sa isa lang nga pagpamisok sa mata, nangin industrial na. Pwede ka dasig. Iniya, hindi mo pwede himuon sa isa lang kapag pamisok. Magluwas na gid lang kung nagamit ikaw sang magic. Kung nagamit ikaw sang mahika. Mahika negra. Para nga gilayon, matransform, ma-convert nimo, ma-reclassify nimo ang isa ka area from agricultural to
industrial. Diya pa man kung sinadira kay may kay amo ng claim subong mo nga industrial na iling duta tipa hindi ni pwedeng ipaidalom sa agrarian reform program kay hindi mali agricultural. Ang pamangkon sinadira sangsan ulang gindeklarar ini nga industrial. Kag sangsan og ginproseso ini sangdar nga mangin carpable land ini nga pwede mapahatag sa mga katawhan nga mo nagapanguma. Kag kung matuod gid man nga ngini nga duta industrial na ang iyang classification. Kag kung matuod gid man nga ang Victoria's Milling Company ang nagapanag-iya sini subong, padayon nga nagapanag-iya sini, ano ba lang pagbayad nila sang tax? Nagabayad ba na sila sang tax nga sa isa ka duta nga agricultural o kung nagabayad sila sang tax nga ang duta nga ang duta ang ginabayaran nila bilang isa ka industrial. Pertini Banwa, grabe nimo, no? Gin-interview naton kagapon si Attorney Brick Reyes kabay pang nga awayon ini, no? Nila kung may arang man sang nakita si Attorney Reyes nga kinamatarong gid man kag may diretso gid man ang mga katawhan nga ipakigbato ninyo tani tubya nga makuha ang hustisya kay loka budlay Banwa nga tungod gali kay dako nga kompanya pwede lang manipulahon ang bisan sa gobyerno nga sa diin sa nasiling ko na o si saon tani no kung ang ilang pagpakilala nga gini nga duta isa na ka industrial. Therefore, tanaw naton kung ang pagbayad nila sa tax sa presyo gid man tuod nga industrial. Basi ba lang pagbayad nila agricultural gyapon o basi pagidway nagbayad sa tax? Kaya isa pagid diri Banwa, no? Gintawgan naton gintext naton si Mayor Manulit Escalante nga maistorya, no? Kay makuha kita sang update kay damo ni panamangkutanon sa siniya nga isyu. Sa siniya nga ginasigitan sa mga katawhan. Kay magluwas mga kabyanan nga gina-insister nila ang ilang kinamataro nga mo ang panag-iya sa sinagaduta kay sila ang mga agrarian reform beneficiaries may ara pagin sa dako nga pamangkot nila kung paano nga apisar pa sa siniyang gina-question nga propiedad naka-expand sang pagpatindog sang planta ang Victoria's Milling Company. May-ari ba na inisang permiso or resolution of no objection from the barangay? Kaya kung may-ara sang resolution of no objection, di way problema. Kaya may-ara sang resolution of no objection, ang pamangkot ni Mayor Manulit Escalante, may dokumento kita nga nakaptan subong. No? Nga nagapakita nga ang nasambit ang barangay council wala nagpasugot nga magpatindog or i-expand ang planta sa Victoria's Milling Company sa amo iya nga lugar. O galing daw ginbaliwala ini sang ila sining punong barangay, that's why sa ikaduha nga kay gayuna nagsulat liwat ang barangay council kay nag-remind sa punong barangay nga hindi sila wala sila nagpasugot nga butangan sang planta ang ini nga lugar. Kung wala sang clearance gikan sa barangay, how come nga nakaangkon sang business permit? Kay ang Vic Mico may ginapagwa yang business permit mo siya, diya. Legal ning amon operation, may business permit ini. Pirmado ni Mayor Manulit Escalante. Sa naglikat ka to, Banwa, gindala tama na gini nga isyo, nagalaom kita nga na okay na to. Kay si Mayor Escalante daw nagapayag man to nga, lantaw niya gid kag kung may aras ang violation, hindi siya magduha-duha nga hindi magpirma, hindi siya magduha-duha nga hindi pagpirmahan ang mayor's permit. Pitik sintas siya daw nalingat-lingatan lang napiyungan na kita pagbugtaw naton may pirma na si Mayor Escalante sa business permit sang nasambit niya nga planta. Ginatawagan naton si Mayor Manulit Escalante. Ginteksan naton nga kung pwede basi makatawag ko siya. Ang sabat niya Banwa, okay, balo ka mo ka na anong sabat ni Mayor Escalante. Sako siya subong. Nga, nga sako si Mayor Escalante. Silin niya ni Banwa, sa iyang reply, sa aton nga text.
Good AM, sorry gid, ari pa ko sa market ga inspeksyon. Oy, si Mayor Manulit Escalante, hindi na siya galit Mayor Subong. Market inspector na siya. No? Kay, why ko isa matawagan Subong, kay sako siya gani. No? Pag-text ko gina sa iya, siling ko, Mayor, good AM, can I call? Thanks, Bumbo Daniel. Kaya mo nang sabat niya, good AM, sorry gid, ari pa ko sa market ga inspeksyon. Kapisan sa mayor yun na sa Manapla ba? Ang pati sa pag-inspeksyon sa merkado, daw iyan na ginaubra Subong hao? Oh, palakpakan ng mayor sa Banwa sa Escalante, sa Escalante, sa Manapla. Si Mayor Escalante kay masyado kapisan. Hindi siya maka-attender sa tawag, kag hindi siya ma-interview Subong, kay naga-inspeksyon siya sa merkado. Ay. Wala kita sa manug inspeksyon sa merkado. Ang mahuya man kamo mga pumulo sa Banwa sa Manapla. Ang mayor nyo na ginapa-inspeksyon nyo sa merkado, how? Sige na, Mayor. Ang interviewin ko na lang karon pagkatapos ang Bumbo News Center, itry tabi ko ano na ang update sini. Si Mr. Jan Chong kay kagapon pag-interview ko sa kay Attorney Brick Reyes, iyagin payag nga siya hindi ako nagbulig lang ko diri bilang katapo man sa task force kasanag kag bilang pagbulig man sa kay Mr. Jan Chong kay may mga pasakaan sila diri kaso Banwa sa ombudsman. May pasakaan kaso sa ombudsman. Di kon mapasakan ng kaso tibala ka muna kung paano nyo sabton ini. Kay isa na da sa kaso nga ipasaka sa inyo ang pag-question nga ang agricultural nga duta hinali lang nag-industrial. Hinali lang nagtigbaliw from agricultural to industrial. Ang sunod pagidira nga issue is how come nga until now wala pagigyapon ma-install ang mga agrarian reform beneficiaries sa piyak nga ang gobyerno nagbayad na to the tune of 25 million. No, sang gina-aprobahan na ini nga duta nga pahat-pahat ini kay ginpaidalom sa agrarian reform program sa maaprobahan na ini Banwa, ginagbayad ang gobyerno kag gindeposito to sa isa ka bangko man sang gobyerno, gindeposito ang ining 25 million. Pila na katoy nakaligad, wa ini ginbaton sang Victoria's Milling Company. Kay tungod, may plano gali yang VMC nga hindi gid pag-ipatandog ang duta, kay hindi nila gusto yang nga makangkon sa duta ang mga katawhan da. Kay guro gusto sa management niya nga sila lang magmangaranon. Ang mga pigado daw hindi na nila pagtagan sansa nga mag-ulo angat-angat man gamay ang pangabuhi. No, kay ang duta nga imbis nga yatag ini sa ipang-distribute ini sa mga beneficiary nga para nga sa ulihi do magulo alibantar man nila nga plangabuyan ay hindi gusto nga i-share sa Victoria's Milling Company. That's why sa report nga to na baton nga ang 25 million nga gindeposito sa gobyerno sa bangko nga intended ini para sa pagbayad sa duta nga yatag sa mga katawhan way gyapon makuha, way ginkuha sang Victoria's Milling Company until now. Kagbati ko to, nagtubo na ang kwarta from 25 million, doon nahimo na kuno to subong 30 million. Grabe ba? No? Amo ni ang pila ka mga update sila diri Banwa. That's why, nga hindi man mabaso ang mga katawhan na sa Asinda Purisima, kung mag-ibwal sila, kinag-ilibwal to kagapon, ito naman to, nagapinunsok naman to sila. Kadamo sang gusto naton pasabton sila diri. Kay kadamo sa mga nagasalanga-sanga nga mga concern, mga issue nga dapat pagasabton. Ang issue sang mga agrarian reform beneficiaries nga wala gyapon ma-install kag ang pagtukod dira sang planta nga masyado ka delikado nga hinali maaksidente kag sumigabong ang mga tangke nga perti kadlagko nga may mga kung ano may kung ano nga mga chemicals na nga gamit. Basi na kung magkala wipe out ang mga katawhan sa palibot sa barangay Purisima. Kaya pagkatapos, issue pagin sa kung paano nahatagan sang business permit ang ining Victoria's Milling Company sa ila sining planta nga
refine sa nga alcohol kay wa ginapamalabagan man kay ginapamatukan sa barangay ang ila pag-construct ang ila nga pag-expand sa ila nga planta sa amo nga lugar. Sige kay i-update ikuanon tani kada adlaw. No, makakuha kita sang update kag aton nga kuhaan sang pahayag ang mga natungdan ang Register of Deeds, ang municipal mayor initially gitawagan ko nagila ginbasa ko man diri Banwa nga sako gid si Mayor Manulit Escalante ka nag-inspeksyon sa merkado. Sige lang, kulat-kulatun talaga anay, no? Kay sako gid siya. Ang punong barangay, labuton taman ini, kag subong man, mismo ang aton nga Provincial Agrarian Reform Officer, kay gusto na gid naton may baluan kung ano ang status ini. Kay sa gyapon ang mga pumuluyo, ang mga ARBs ang naga-singgitan kag palayo nga nagatindog sa ilayang nga ginapatihan nga sinagid ang dapat nga magapanag-iya sa nasambit nga duta. 44 minutos Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinaan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang Paradyo Bombo! Pabalik naman kami ng sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 12 minutos na bilin kabaganangat kita sa tagnang alas 12. This time ko ano to report ni Bumbo Gracelyn Lubaton ini may kantanan sa paghatag sang award sa Deputy Chief of Police sang Binalbagan Municipal Police Station. Ato ba lang nag-upod sa patrol nga ginambush, no? Napilasan ini. Ining Deputy Chief of Police sang Banwa sang Binalbagan. So may dugang nga report si Bumbo Gracelyn Lubaton sa Piagalinya. Bumbo Grace, please come in. Then nakabaton sang award ining Deputy Chief of Police sang Binalbagan Municipal Police Station sang medalya ng sugatang magiting pamudan. Amo na ang na-receive ni Police Lieutenant Charles Richard Casalan pamudan. Plus may cash assistance ini siya, no, nga nabaton halin kay Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Lindong Bobodan kadahapon ning adlaw, no, February 14, 2022 nang nagkadto sa nahamtangan ni Police Lieutenant Casalan ining si Police Brigadier General Dongbo Bobodan, no, para nga personal nga ipin sa iya ang ining medalya ng sugatang magiting kag iabot or ihatag ang cash assistance, no, para sa iya pagisin nga toro o kon further pa nga medical treatment, no, bumodan kag matong naman ta ining si Police Lieutenant Casalan ang igo, no, sa iya sining nga kamot kag medyo may injured lang, no, sa iya mga tudlo kag amo na bumodan ang Police Regional Office 6 ang naghambal, no, nga ining mga NPA dako gid, no, nga sa idor, no, ang pagkabig sini sa ila kag subong sige na patigayon ang tawag nga hot first operation kabulig man ang aton sining mga kasundaluhan. So wamodan ining ang award, no, nga nabato ni Police Lieutenant sa Catalan ang medalya ng sugatang magiting wamodan ang dako na ni, no, nga pagkilala upon award sa isa ka pulis nga kung sa diin sa isa ka operation mabodan, no, ang pangunahan niya abi once ma-injured ka bumodan kag magresulta, no, sa wala bala nimo pagkasamad kid o kung sa mga upod mo makabaton ka gidya sang award as expected na bumodan. Di daw duha man to sila napilasan to? Yes, bumodan. Ginuna lang ni hatag ang award para kay Police Lieutenant Casalan, but we expect, no, nga atong isa ka pulis nga upod ya matagaan man mawadan sang award and cash assistance man. Okay. So ti mayo ni, no, daw kagapon ni patigayon ang awarding? Yes, mawadan kagapon nga adlaw ina. Dogin tuon gilabi Valentine's Day. Yes, mawadan, no, gintuon man sa Valentine's Day kag anami bumodan kay ang regional director ang nagpersonal gid hatag award sa sining makapig sang hero man wala, no, kag amo ning si Lieutenant Casalan bawadan. So bawadan matian tanong pinaagi man sa spokesperson sang Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Kahapon, no, ginpin sa aton Regional Director, Police Brigadier General Flynn E. Dongbo, ang medalya ng sugatang magiting sa kay Police Lieutenant Casalan, and also naghatag man ng aton Regional Director sa cash assistance para may magamit si Lieutenant Casalan para sa iyang mga medication. Okay. Lieutenant Casalan, nag-undergo siya sa operation. May may mga minor injuries lang siya kung sabihin na ika-treat, no, and may mga several days pa nga kinanglanon para ma-heal yung mga pilas nga yan na ako.
Ang ini nga award, sir, kung i-convert sila sa inyo sa mga kapulisan, ano ni siya ng dako isang award? Ini ang sa kawang medalya isa sugatang magiting, no? So both silingon, once nga naka-encounter ikaw or na involved ikaw sa police operation and nagkaroon ikaw ng injury or napilasan ikaw, no, as a result of that legitimate police operation nga imo ginaokdan, no, o kung imo ginlead, so ikaw makakuha sini, no, sa sini nga medalya. Okay. So ang cash assistance, sir, may ano kung pila? Sa cash assistance, wala kita kay balo, no, kung pila gid ang ginhatag sa aton nga regional director, pero ang information nga aton ay baluan is that may ara nga gina-extend nga financial assistance sa aton nga regional director. So ano man, sir, ang mahambal diri sa PRO 6 sa amo ni nga nagtabo di sa Magtanwa sa Naragan, kag miracle, sir, ako nga miracle nga wala minsang may na patayo kung casualties sa bahay sa mga kapulisan. Ini nagpakita lamang, no, nga guided di kita kung nag-perform na kita sa maayos ang aton trabaho, and of course ang ining akto sa CPP NPA terrorist dira sa barangay Diaw, Binalbagan, isa ini ka patraidor nga pamaaki, and gindisturbo nila ang peace and order dira sa barangay Diaw, kung sa diin na tama na data ni katawhay, no, sila ang nagdulot ng sakugmat sa mga tao dira sa barangay. Okay. So, subong sir, no, ang ginapatigayon sa mga kapulisan ta? Sa subong ang aton nga miyembro sa kapulisan, in coordination sa aton nga Philippine Army, nagakandak sila ng pursuit operations sa mga responsable nga mga CPP NPA terrorists. Bumbo Grace? Mamudan, di ang motono ang balita, no, nga nakuha sa aton nga spokesperson sa PRO. Ano ganito yung award? Medalya ng sugatang ano ganito? Medalya ng sugatang magiting. Sugatang magiting. Okay, medalya ng sugatang magiting. Yes, okay. Exactly. Di kayo daw kwanto sila? Duwato sila ang nasamaran mo? Yes, Mudan. Actually, tatlo sila. May isa ka civilian ang na-involved. Isa ka civilian, duwa yung pulis. Yes, duwa ang pulis, no? Ang civilian to okay naman, ang isang driver gid lang mismo, saka corporal to okay naman siya. So tatlo mismo Mudan, stable naman ang kondisyon kag tidra sa banwa sang Binalbagan mo Mudan, despite sa natabo, sige na pili Japon sa mga kapulisan na magbulig sa mga katauhan, especially dito sa Barangay Biao. Okay, ang payag sang Mount Cancermon Command nga ginimo nila ni kay ang pulis naga-involved na sa counter-insurgency campaign. Hindi nila gusto ni, no? Ano magali, kamugan nagalunsar kamo sang hindi naman anti-insurgency inyo, anti-military ang PNP. Hindi ba linsang una, malas pa lang pag basta malingat-lingatan lang, ginambos silang soldado kagang ang aton kapulisan? Yes, Mamudan. Tuwing kaloy, ang gay Mamudan, no? Isa ka dako ba lang pag-guide man, no? Sa aton mahal nga makaako sa mga kapulisan, kay imagine, nakakurdo ng isla Mamudan, yung gamit pa nila isa katapasero, para nga... Bamboo Grace, kung ang pulis kag ang militar maglaga sa NPA, malain ang pulis or ang army. Kung sila ang maglalagas, pero kung sila yung maglalagas sa army kag sa aton nga militar, abi kag kapulisan, hindi sila yung malain. Amo nang paglantang nga Mamudan, at sa aton subok, no? Especially dira sa banwa sa Binalbagan, tigin na container gid pag sa mga kapulisan man, no? Pag sa mga kung sa diin ka man nga bahay Mamudan, kung na ron gid ginhimo sa mga NPA sa mga kapulisan man. Okay. Yes, Mamudan, ini si Bumbo Grace sa Lobato, nag-report para sa masang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton ang report ni may kantanan sa paghatag sang award sa Deputy Chief of Police sang Binalbagan Municipal Police Station nga nasamaran mga kabilas sa kaambus nga ginhimo sa mga tapos sang New People's Army. No, ang ini nga
pagpang-ambush nga sa diin nagresulta ini isang pagkasamad sang tatlo no katawo, isa ka civilian kag duha ka members sang PNP. Di siling nila nga ginlunsan nila pagpang-ambush kay sa mga kapulisan kay tungod nga ang aton nga PNP nagabulig na sa aton nga militar sa counter-insurgency campaign sa gobyerno. Kay balo ka mo banwa, ang aton nga pulis, ang dapat ang trabaho sa aton nga PNP, amo laman ang paghatag sang pag-secure abis ang pag-ensure sang peace and order sa komunidad. Daw sila ni ang mag-secure sang peace and order. Samtang ang aton nga militar, amo naman niya ang mag-away, dapat ang aton nga militar gamito lang niya sa pagdipinsa sa aton pungsod mo from external aggression. Halin sa iban nga pungsod labi maglusob, amo ni ang counter attack, amo ni magtabog sa aton nga mga kaaway nga gikan sa iban nga nasyon. Kaya dapat amo gimanatani ilang nga mandato ugaling ang natabo na sa malawig nga panahon ang militar imbis nga ang external forces ang awayon kay way man sang external forces nga nag-aaway sa aton diri ang natabo yang internal force ang internal nga amo ni mga rebuilding in PA nga mo naman ni karon niya amo ning ginatutukan sa aton nga militar. Ang militar yaway naman ang pakialam sa kung anong operation sang PNP. Pero subong daw suya ang PA kay mabulig niya ang PNP sa counter-insurgency campaign sang gobyerno. Amo na ang ginambos ko nila bawti. Oo. Dugangan tani kay ari nagaling aton nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Pebrero 15, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Terror plot laban sa mga banyagang Israeli at Arabs na nasa Pilipinas napigilan ng mga otoridad. Grupong Akbayan naman naghain ng motion for reconsideration matapos na ibasura ang disqualification cases laban kay dating Senador Marcos Jr. Desisyon na panatilihin ang Alert Level 2 sa National Capital Region para ma-offset ang mga violations pahinggil sa election-related mass gatherings ayon po yan kay Secretary Duque. Mga online sellers naman ng gamot na ipinasara ng Food and Drug Administration na dagdagan pa sari-saring paglabag na tukol. Mahigit 60 pamilya na lumikas dahil sa flash flood sa Claveria, Cagayan nakabalik na sa kani-kanilang mga sariling tahanan. At sa ating international news, US President Joe Biden at British Prime Minister Johnson umaasa pa rin na maidaan sa diplomatic agreement ang tensyon sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, NBA superstar na si James Harden hindi pa rin makakalaro ngayong linggo sa bago niyang kupunan habang pinalitan na rin siya sa All-Star Game dahil sa kanyang injury. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buno. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga otoridad po ay maswerteng napigilan po itong terror plot laban sa mga banyagang Israeli at Arabs na nasa Pilipinas sa kasalukuyan. Maki-update tayo sa balitang iyan kay Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ng Philippine National Police ang planong terror plot ng isang kilalang foreign terrorist organization na maglunsad ng kaguluhan sa bansa. Nabulgar kasi ang isinagawang pagre-recruit sa mga Pilipino sa pamamagitan ng local terrorist group na siyang inatasang maglunsad ng terrorist activities laban sa mga banyagang Westerners at Middle Eastern nationals na nasa Pilipinas. Sa report ni Intelligence Group Director Brigadier General Neil Alinsangan kay Police Major General Michael John Dubria, ang PNP Director for Intelligence, nabatid nila ang nasabing impormasyon mula sa isang local contact ng isang Hamas. Sinabi ni Alinsangan, kinilala ng kanilang Pinoy source ang Hamas operative na si Bashir na nagtangkang mag-establish ng foothold sa Pilipinas na nangakong magbigay suporta sa ilang mga local terrorist group sa bansa na may ugnayan sa kanilang grupo. Sinabi ni Alinsangan, dahil sa kanilang ginawang coordination and information sharing sa kanilang foreign at local counterparts,
Natukoy ang totoong pagkakakilanlan ni Bashir na si Fares al-Shikli na siyang head ng Hamas Foreign Liaison Section. Kabilang din si al-Shikli sa Interpol Red Notice na nahaharap sa kasong Offense of Terrorism Logistic Support. Inamin ng source na ilang beses din siyang bumiyahe sa bansang Malaysia mula 2016 hanggang 2018 kung saan nakilala nito si Fares al-Shikli at kanilang napag-usapan ang posibleng gagawing pag-atake laban sa mga Israeli na nationals na nasa bansa. Ang gagawing pag-atake sa mga Israeli ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng kilos protesta sa Israeli Embassy sa bansa at magpapakalat ng mga propaganda materials laban sa Israel. Tiniyak naman ni Alinsangan na hindi magtatagumpay ang teroristang grupo sa kanilang terroristic plan sa bansa, lalo na at nakabantay ngayon ang PNP at AFP. Pakinggan natin si PNP Intelligence Group Brigadier General Neil Alinsangan. That the Philippine National Police Intelligence Group, under the supervision of Police Major General Michael John F. Dubria, the Director for Intelligence, has uncovered attempts by Hamas, who was attempting to establish foothold in the Philippines with pledges of financial support to some local threat groups. Source identified the Hamas operative as Bashir. Coordination disclosed that Bashir's real name is Fares al-Shikli, head of Hamas Foreign Liaison Section. He has also Interpol Red Notice and is charged with an offense of terrorism logistics support. Their meetings in Malaysia from 2016 to 2018 includes recruitment of Filipinos that will be utilized to kill Jews present in the country, conduct rallies at the Israeli embassy, and spread video propaganda against Israel. Yan si Brigadier General Neil Alinsangan, ang PNP Intelligence Group Director. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Anali, nakakaapekto ba sa ginagawang paghahanda ng mga otoridad natin sa kasalukuyan yung pagluwag kamakailan ng national government sa ating mga borders para sa mga fully vaccinated ng individual? May kaugnayan ba rin ito, Bombo Anali, sa naturang terror plot? Sa ngayon, Bombo Dave, wala naman tayong nakikita, no? Kasi ang terror plot is para doon sa mga Israeli at Arab nationals na nasa bansa. No, ngayon, ang ginagawa ngayon sa base sa kautusan ni PNP Chief General Leonardo Carlos, dahil nga sa nakatutok din sila sa kanilang kampanya laban sa terorismo at itong insurgency sa bansa, may mga inihahanda na silang mga measures dyan, Bombo Dave. Kamakailan lamang nagpulong ang dalawang security sector, ang PNP at AFP, at dito nga napag-usapan ng dalawang security sector ang mga paghahanda din nila para nga tapusin na itong problema sa insurgency at maging itong problema ng terorismo, lalo at malapit na ding bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali. Balik sa iyo, Bombo Dave. Sa dagdag pang mga balita, formal nang inihain sa COMELEC and Bank ng grupong Akbayan ang kanilang motion for reconsideration sa naibasura nilang disqualification case laban kay presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kasama ng mga kinatawan ng Akbayan na nagtungo sa tanggapan ng COMELEC sa Intramuros, Maynila ngayong umaga para maghain ng kailang motion for reconsideration ay si dating Human Rights Chairman Eta Rosales. Noong nakarang linggo nang madismiss ng First Division ng COMELEC ang consolidated disqualification cases laban kay Marcos Jr. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, lack of merit ang dahilan ng pagkakabasura sa naturang disqualification cases. Ang Akbayan kasama ang grupong Karma at si Bonifacio Ilagan ang petitioners sa consolidated disqualification cases kontra Marcos Jr. Sa kaugnay na balita mga kabombo at ka-Star Nation, ang hirit na baliktarin ang desisyon sa pagbabasura ng COMELEC sa dalawang disqualification cases laban kay Presidential Bet Bongbong Marcos Jr. malabo raw pagbigyan, ayon po yan sa ilang mga sources. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Tama ka dyan na Bombo Dave, malabo na raw na pagbigyan ng Commission on Elections itong hirit ng mga petitioners sa
disqualification pa rin ni presidential aspirant Bongbong Marcos na baliktarin yung naunang desisyon ng komisyon. Una rito, ibinasura ng COMELEC First Division itong dalawang disqualification case na isinampa laban sa dating senador. Kahapon naman ang maghain ng motion for reconsideration ng isa sa mga petitioners na si Abubakar Mangelen at pinababaliktad ang ruling o itong desisyon na inilabas noong Pebrero 10 dahil daw sa kawalan ng merito. Pero ayon sa source ng Bombo Radio Philippines sa COMELEC, bihira lamang daw sa COMELEC na magbago ng desisyon kapag itong naturang mga desisyon ay galing mismo sa kanilang mga dibisyon. Sa desisyon nakasaad ditong pwedeng tumakbo sa pagkapangulo si Marcos dahil hindi ito nakagawa ng misrepresentation sa paghain ng kanyang Certificate of Candidacy. Base pa sa desisyon ng hindi paghahain ng income tax returns ay hindi yan katumbas ng tax evasion. Nakasaad pa sa desisyon na galing mismo dito nga sa desisyon noon ng appellate court na bilang elected public official, otomatiko na umanong kinakaltas sa sahod ng isang public official ang kanyang tax liabilities o yung kanyang pananagutan. Ginawa ring basehan dito ang pronouncement ng Supreme Court sa kaso ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at Imelda Marcos na ang kabiguang maghain ng tax return ay hindi isang krimen na kinasasangkutan ng moral turpitude. Kung maalala ng iakyata ng nakababatang Marcos, itong desisyon ng Quezon City Regional Trial Court sa Court of Appeals ay tinanggal ito yung parusang pagkakakulong at pinagbulta na lamang ito ng mahigit 67,000 pesos. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Pero Bombo Gerald, kasi kaninang umaga naghain na nga ng motion for reconsideration yung grupong Akbayan laban nga dito sa pagbasura ng disqualification case laban kay former Senator Bongbong Marcos Jr. Ang Commission on Elections ba may target date na rin kung kailan matatalakay ng unbank itong motion for reconsideration na ito, Bombo Gerald? Oo, Bombo. Wala pa, Bombo Dave, dahil magkokomento pa dito yung kampo rin ni Marcos at sa nila tatalakayin, pero saglit na lang yan Bombo Dave, dahil yun nga base sa source natin na dyan ay talagang malabong baliktarin yung mga desisyon na ginawa mismo ng kanilang mga divisions kaugnay sa mga sinasampang mga cases. Base yan daw sa mga nakaraang mga kaso rin na normal na dito sa proseso ng ating batas na kapag mayroong mga desisyon ay mayroon talagang MR, itong motion for reconsideration. Pero yan nga yung sinabi ng source na malabo raw baliktarin yan at ang susunod siguro na hakbang ng mga petitioners dito kapag nabasura yan, Bombo Dave, ay iakyat sa Supreme Court, Bombo Dave. Pero Bombo Gerald, kung sakali namang maiakyat sa Korte Suprema, parang hindi kaya abuti naman ng mahabang panahon yung pagtalakay dito ng Supreme Court kasi napakaraming kaso din yung inaatupag ng kataas-taasang hukuman, Bombo Gerald. Well, walang problema dyan, Bombo Dave. Tuloy pa rin naman itong halalan at kahit matapos na kung nanalo man or manalo man si Marcos at ang desisyon ng Supreme Court ay hindi pabor dito sa kay Marcos ay pwede siyang matanggal sa pwesto, Bombo Dave. So walang problema naman yung tagal ng gugugulin ng Supreme Court kung sakaling iakyat doon itong kaso pa rin kaugnay sa disqualification case ng dating Senador Bombo Dave. Bombo Gerald, bukod doon sa grupong Akbayan, may impormasyon ka rin bang nakuha mula sa mga sources mo kung nakatakda ring maghain ng kanilang motion for reconsideration yung ibang mga petitioners at kung sakali man na ganito yung mangyari, magiging consolidated na rin ba yung magiging desisyon dito ng COMELEC, Bombo Gerald? Yung iba, yung kahapon, itong si Abubakar Mangelen, tapos yung kanina yung Akbayan at yung Karma, Bombo Dave, kung sakaling pare-pareho yung kanilang argumento ay maiging or yung gagawin ng COMELEC dyan, pag-isahin na lamang yung mga ganitong cases, Bombo Dave, para iisa na lamang yung kanilang dedesisyonan kapag pareho lamang yung kanilang yung nilalaman ng kanilang motion at kanina ay halos magkapareho naman yung kanilang MR ni Abubakar Mangelen at itong dalawang grupo na nagtungo sa
COMELEC. So abangan natin, Bombo Dave, kung ano yung magiging desisyon ng COMELEC kaugnay pa rin dito sa mga kaso na isinampa kay itong dating senador na si Bongbong Marcos kaugnay dito sa kanyang disqualification sa pagtakbo sa pagka-presidente sa Mayo 9, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepa. Samantala naman, nakahanda na ang Department of Science and Technology na magbigay ng certification sa mahigit 210,000 electoral board members na sasabak sa automated election system para yan sa 2022 national elections. Sinabi ito mismo ni Science Secretary Fortunato de la Peña. Ang Electoral Board, na dating kilala bilang Board of Election Inspectors, ay binubuo ito ng mga guro ng Department of Education na pinili batay sa pamantayan ng COMELEC. Bago ang kanilang deployment sa field sa Mayo, sinabi ng DOST na dapat makumpleto ng Electoral Board ang kanilang training kabilang ang DOST Certification Program. Ang Amended Automated Election Law o Republic Act 9369 ay nag-aata sa DOST na pangasiwaan ang certification para sa Electoral Board. Ito ay bilang patunay na mayroon nga silang sapat na kaalaman sa mga gagamiting vote counting machine. Base pa sa datos na batid na nasa 210,320 Electoral Board members ang magsisilbi sa national at local elections. Mahigit 6 na pong mga pamilya naman na lumikas dahil sa flash flood doon po sa Claveria, Cagayan, nakabalik na sa kanilang bahay. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Binabantayan ng Department of Health o DOH ang mga posibleng paglabag sa minimum health protocols sa mga election-related mass gatherings. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, ito ang isa rin aniya sa mga dahilan kung bakit minabuti muna ng national government na panatilihin ang Alert Level 2 sa National Capital Region. Sinabi ni Duque na ang hakbang na ito ay paraan upang ma-offset ang mga paglabag sa mga election-related mass gatherings. Babala pa niya na maaaring maging super spreader events ng COVID-19 ang mga aktibidad na may kaugnayan sa halalan, kaya marapat na mahigpit na sundin ng lahat ang mga nakalatag na minimum health protocols. Mababatid na bago pa man formal na nagsimula ang campaign period ay naglabas na ng mga panuntunan ang Commission on Elections hinggil sa pangangampanya. Kabilang na nga po dyan ay ang pagbabawal sa pag-selfie at paglilimita din sa bilang ng mga tao na pwedeng ma-accommodate sa mga campaign rallies o gatherings. Sa kabilang dako, sinabi naman ni Duque na posibleng mailagay sa ilalim ng Alert Level 1 ang ilang mga lugar sa bansa pagsapit ng Marso 1. Inaasahan kasi aniya nila na bababa pa lalo ang mga maitatalang bagong COVID-19 cases. Para magawa ito, malaki ang papel talaga ng pagsunod ng health protocols at maging ang mahigpit na safety seal program sa mga establishmento sa bansa. Iginiit naman ng Philippine Medical Association na hindi pa oras sa ngayon para ilagay sa ilalim ng pinakamaluwag na Alert Level 1 ang Metro Manila. Ito ay lalo pa at kamakailan lang ay formal na rin nagsimula ang campaign period kaugnay sa nalalapit na May 2022 polls, national at local elections. Para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19, sinabi ng Medical Association na kailangan manatili muna sa Alert Level 2 ang National Capital Region. Sinabi ni PMA President Dr. Benito Atienza, napansin nila sa mga campaign rallies na maraming tao ang nakikibahagi rito at hindi rin nasusunod ng mga ito ang mga nakalatag na health protocols. Nauna nang inanunsyo ng Malacanang na mananatili muna sa Alert Level 2 ang Metro Manila hanggang sa katapusan ng Pebrero. Ginawa ng Malacanang ang anunsyo matapos ilabas naman ng Metro Manila Council ang kanilang rekomendasyon na wag na munang ibaba sa Alert Level 1 ang National Capital Region.
Ang mga online sellers naman ng mga gamot na ipinasara ng Food and Drugs Authority o FDA abay nadagdagan pa sari-sari kasing mga paglabag na tukoy ng naturang ahensya. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Samito. Umapalo na sa halos 4 na online post na nagbebenta ng mga gamot ang pinatanggal ng Food and Drug Administration o FDA. Ayon kay FDA Deputy Director Oscar Gutierrez, halos doble ito sa bilang nila noong nakalipas na taong 2020 habang nasa 1,642 violative post ang inalis naman noong nakalipas lamang na 2021. Lumalabas dito, Bombo Dave, na nagiging common ground na o common na kalakaran itong pagbebenta ng gamot sa pamamagitan ng internet. Kaugnay nito, sinabi ni Gutierrez na nakikipagtulungan na sila sa mismong Facebook at bumuo na ng Consumer Police Channel para i-address ang naturang problema. Ito'y upang mapahintulutan lamang ang FDA na direktang mag-ulat ng mga content na maaaring lumalabag doon sa mga patakaran kaugnay sa social media platform at sila na mismo ang tumukoy na kung alin ang buburahin sa mga ito at tuluyang isasara na mga webpage at gayon din yung mga accounts sa Facebook. Maliban dyan na Bombo Day, Bombo Jane, aktibo rin ang cybersecurity expert ng NBI, PNP at DICT upang maaari silang makonsulta sa mga kahalintulad na sitwasyon na mga sensitibo ang mga pinupost, lalo na kung ito ay tungkol sa gamot na maaaring magdulot ng panganib kung maling klase ng medisina yung matitake o makukuha, mabibili ng mga consumer. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, bumuti na ang COVID-19 situation sa 4 na highly urbanized city sa Luzon at kasalukuyang pasok sa low-risk classification ayon sa independent research group na OCTA. Sinabi ng OCTA na ang Angeles, Dagupan, Lucena at Olongapo City ay mayroon na lamang reproduction number na 0.23, 0.32, 0.17 at 0.215. Iginit ng OCTA sa kanilang report na patuloy na bumababa ang bilang ng mga naitatalang bagong kaso sa mga lugar na ito. Samantala, ang Baguio City at Puerto Princesa City naman ay bumuti na rin ang lagay sa ngayon at kasalukuyang nasa moderate risk, habang ang Naga City at Santiago City sa Isabela naman ay nananatiling nasa moderate risk. Health at wellness, ilan daw sa mga dahilan ng mga turistang nagtutungo dito sa Pilipinas matapos ngang magluwag ang pamalaan sa mga borders nito. Maki-update tayo kay Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dave, Bombo Jane, bukod nga sa pagpunta sa mga beach at iba pang mga tourist spots, ay sinabi ng Tourism Congress of the Philippines na isa ang health and wellness sa mga dahilan ng mga turista sa pagtungo nila dito sa Pilipinas. Ayon kay Tourism Congress of the Philippines President Jojo Clemente, noong nagsimula kasi ang pandemya sa bansa ay nag-e-evolve na ang mga gustong puntahan at gawin ng mga turista. Bukod kasi anya sa pagkatampisaw sa dagat ay mas gusto daw ng mga ito na magtungo sa mga experiential na lugar kabilang na ang mga pangkultura kung saan ay malalaman nila ang mas malalim na detalye ng mga lugar na kanilang binibisita at mararanasan nilang magtanim o mag-ani. Paliwanag niya, bunga ito ng matagal na panahon ng napananatili sa kanilang mga tahanan ng tamaan ng pandemya ang Pilipinas. Ibinahagi din ng opisyal ang unti-unting pagbabalik trabaho ng mga manggagawa sa turismo na isa sa mga lubhang naapektuhan ng pandemic. Samantala, inaasahan naman ng mga kinaukulan na madadagdagan pa ang bilang ng mga dayuhang turista na bibisita dito sa Pilipinas. Magugunitan na noong Pebrero 10, muling binuksan ng pamahalaan ng Philippine border para sa mga fully vaccinated na mga turistang banyaga at naging sa mga OFW at balikbayan na nagmula sa visa-free countries. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan.
Naniniwala ang sangguniang kabataan officials at mga youth leaders sa magandang layunin ng sangguniang kabataan compensation bill. Para sa kanila, ang panukalang batas na ito ay makakapagbigay ng karagdagang benepisyo sa mga SK officials dahilan para mahikayat ang mas marami pang mga kabataan na pumasok sa serbisyo publiko bilang mga susunod na leader ng bansa. Kamakailan lang ay niratipikahan ng Kongreso ang Bicameral Conference Report sa House Bill 10698 at Senate Bill 2124 o ang SK Empowerment and Compensation Bills. Kabilang sa mga karagdagang pribilehiyo na nakikita ng mga nagsusulo ng panukalang batas na ito ay ang pagkakaroon ng civil service eligibility para ng lahat ng SK officials. Kaya naman nanawagan ng mga ito kay Pangulong Rodrigo Duterte na lagdaan na ito ang naturang panukala upang sa gayon ay magiging ganap na batas na rin ito sa lalong madaling panahon. Sa mga balitang probinsya naman mga kabombo at ka-Star Nation, mahigit 6 na pong mga pamilya na lumikas po dahil sa nangyaring flash flood doon po sa Cagayan abay nakabalik na sa kanilang mga sariling tahanan. May balita ang Bombo Radio Tuguegarao. Bumalik na kaninang umaga sa kanilang mga tahanan ang 61 families na binubuo ng 142 individuals na binahak kahapon sa bayan ng Claveria, Cagayan matapos ang flash flood bunsod ng ilang oras na buhos ng ulan. Sinabi ni Michael Conag ng Office of the Civil Defense sa Region 2 na umabot hanggang baywang ang tubig baha sa 4 na barangay sa Claveria na kinabibilangan ng Tagat Sur at Norte, Kilkiling at Mablang. Ayon pa kay Conag, cleared na ang national road sa barangay Kilkiling na mula Cagayan to Manila at vice versa matapos ang flash flood. Sinabi pa ni Conag na bukas na rin ang one-lane ng Patapat Bridge sa Pagudpud, Ilocos Norte na daan papasok ng Cagayan matapos ang ginawang clearing operation sa nangyaring landslide. Dati nang basa ang lupa sa bundok and nadagdagan pa nga. Medyo nagtagal na ulan kahapon. Oras din ho, no, yung tinagal. Malambot na yung lupa at ito nga ho, no, yung naging dulot niya, nagkaroon ng flash flood. Maaring epekto nung wala na hong nag-hold na mga puno natin, no, sa ating mga kabundukan. Balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao, consistent #1 radio station sa Cagayan, Bombo Glaze Magsilaw Karag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Ang PhilHealth naman nabayaran na ang kalahati ng halos 1 billion pesos na utang sa mga private hospital doon sa Western Visayas. May detalyang Bombo Radio Iloilo. Binigyan pa ng ikalawang extension ng 7 mga private hospital sa Western Visayas ang Philippine Health Insurance Corporation upang mabayaran ang unpaid claims sa state insurer. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Elmer Pedregosa, presidente ng Private Hospital Association of the Philippines Western Visayas Chapter, sinabi nito na mahigit na sa 50% ang nabayaran ng PhilHealth sa unpaid claims sa 7 mga ospital na pag-alaman na una nang nagbanta sa PhilHealth ang mga pribadong ospital sa Rio na dahil sa umaabot na sa 895 million ang utang na nasabing state insurer. Anya, sa Pebrero 28 pa malalaman kung tuluyan ang kakalas o manatili pa rin ang PhilHealth membership ng mga private hospital sa Rio na. They all even extended up to February 28 yung accreditation. I think it will be dependent on each hospital kasi it was an additive yung pag-present namin ng report. It will be safe. No? If I saying more than 50% have been paid and they're still paying for that until now. Si Dr. Elmer Pedregosa, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Doon naman sa Northern Mindanao, 3 katao ang arestado dahil sa pamimeke ng COVID-19 vaccination cards. Balita hatid ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Ang harap ng kasong paglabag ng revised Penal Code, Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concerned Act o Republic Act 11332 at maging falsification of public documents ang 3 nasa likod ng pagpapalaganap ng mga piki na COVID-19 vaccination cards dito sa Hilagang Mindanao. Nahuli ang mga suspect na sina Ahmad Makapaar Musa, Jamaludin Ampaso Pakasum at Faisudin Dimakuta Kumakasar na lahat nasa legal na edad
edad, may mga asawa at nagmula sa lungsod ng Marawi, Danao del Sur. Sinabi sa radyo ni Police Regional Fisten spokesperson Lieutenant Colonel Michelle Olivar na mismo ang kanilang mga personahe mula sa Regional Special Presence Unit kasama ang PNP Anti-Cybercrime Regional Intelligence Division at Divisoria Police Station ang lumusob sa paggawaan ng mga pikin na vaccination cards dahilan na naresto mga suspek na kumpiska mula sa mga suspek ang higit 3,000 na pera na ginamit na buy bus money, halos 10 piraso ng fake vaccination cards at ibang kagamitan ng kanilang illegal na operasyon. Mismo nitong araw ang pagsampa ng pulisya sa kaukulang mga kaso laban sa mga arestadong mga suspek. Magugunit ang matagal nang nagrereklamo at nagbabala ang city government na umiwas ang publiko sa mga piki ng mga health certificate o kaya'y depektuso ng mga cards ukol sa bakuna upang makaiwas sa anumang kompromiso. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Iniulat ng mga US at United Kingdom leaders na hindi lahat ng pag-asa ay nawawala para sa isang diplomatikong solusyon sa nangyaring krisis sa Ukraine. Ngunit nagbabala na nananatiling marupok ang sitwasyon. Sa loob ng 40-minute call ni US President Joe Biden at UK Prime Minister Boris Johnson, sumang-ayon ang dalawa na posible pa rin ang isang deal sa kabila ng mga babala ng napipintong military action ng Russia. Palaging itinanggi ng Russia maplanong salakay ng Ukraine sa kabila ng presensya ng higit 100,000 tropa nito sa border ng Ukraine. Napagalaman na mahigit sa 100 bansa na ang kumimok sa kanilang mga mamamayan na umalis sa Ukraine at sinabi ng Amerika na maaring magsimula ang aerial bombardment anumang oras. Ngunit sa kanilang pag-uusap ay sinabi ni Biden at Johnson na nananatili pa rin ang isang crucial window para sa diplomasya. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Terror plot laban sa mga banyagang Israeli at Arabs na nasa Pilipinas napigilan ng mga otoridad. Ang grupong Akbayan naman naghain ng motion for reconsideration matapos sa ibasura ang disqualification cases laban kay dating Senator Marcos Jr. Desisyon na panatilihin ang Alert Level 2 sa National Capital Region para ma-offset ang mga violations sa mga election-related mass gatherings ayon kay Secretary Duque. At mga online sellers naman ng gamot na ipinasara ng Food and Drug Administration na dagdagan pa sari-saring paglabag na tukoy. Mahigit 60 pamilya naman na lumikas dahil sa nangyaring flash flood doon po sa Claveria, Cagayan, nakabalik na sa kanilang sariling mga tahanan. At sa international news, US President Joe Biden at British Prime Minister Johnson umaasa pa rin na maidaan sa diplomatic agreement ang tensyon sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, NBA superstar James Harden hindi pa rin makakalaro ngayong linggo sa bago niyang kupunan habang pinalitan na rin siya sa All-Star Game dahil sa kanyang injury. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Pabalik na may kabilan sa ato nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay sa Udto.
32 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa itong Bombo Network News. Sa itong pagpanumbalik banwa, i-try natin nga makontak abi si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Kung di ba natin kung ano na ang progress sa sining complaint daw nga ipasaka nila sa ombudsman sa pila ka mga opisyalis sa banwa sa Manapla. Ini may kantanan sa sining hindi mapatuman nga o kung ining may kantanan sa sining reklamo sa pila ka mga agrarian reform beneficiaries kagagining sabahin sa planta sa alcohol plant sa Victoria's Milling Company. Pinapigil ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters ato na pagabalikan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna. Radio Bombo. Pabalik naman kami sa doon na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 42 minutos na kaligad sa tag ng alas 12 daw lang alang ang linya ni Mr. Jan Chong. Sige na lang, pabuwasan ta na lang. This time, kuwaong ko ang report ni Bombo Franz Andro Burgos. May kantanan sa 18 ka mga areas of concern
diri sa probinsya sang Negros Occidental nga ginatutukan karon sang militar, no? Ang ining nasamit nga areas of concern nga 18 ka bilog. Ini kangot sa nagahilapit naton mga kabyanan nga eleksyon. Sa pihak kalinya, kuha naton ang report, Bombo Franz Andro Burgos. Please come in. Bumudahan no, sa nagilapit ng eleksyon, may pila ni ka mga areas na ginabantayan. Especially ang sabayan mismo sa Commission on Elections. Kaya bumudahan basta eleksyon galing yung pag-istorya, no, medyo mainit ini, no? Kag may mga incidenteng nagaluntad, especially sa pila ni ka mga areas diri sa ato sa Negros Occidental, mga banwa, kasyudaran bumudahan, kinatanaw, no? Kag ginaobserbahan pa mismo sang Comelec, no? Kung mapaidalong git na nila sa pila ni ka mga areas of concern. Di kumukudan sa tinaliktan gin-mention mismo sa Comelec Provincial Office, no, diri sa Negros Occidental, na may ginasiling o kung may ginapatihan na hindi maglubos na 18 bumudan nga areas of concern. So, pali bumudan, ang 18 nga areas of concern na naging ginatanaw mismo sa Comelec, may latest ring information. Dumay do, say diri bumudan, nga do masinato nga to confirm, kag dumay anong pa, no? Nga under for validation. So, para bumudan dira, no, ginatanaw mismo naton sa bahin sa mga kasundaluhan. Kung ano niya bumudan ang ilang mapatigayo, no, kung ma-provide, no, na bulig, especially sa gintumod na ang pila diri ka mga areas of concern diri sa aton sa Negros Occidental. So, sa bahin mismo sa 303rd Infantry Brigade, sa pagpanguna mismo ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, natambal nila bumudan kag pagkatapos ni provide sang information sang Commission on Elections nga hindi magnubo sa 18 ang mga lugar diri sa Negros Occidental, mapabanwa man kag mapasyudad nga gipaidalom sa areas of concern. So para sa ila, dako naman ibong budan nga pagpangangkat man sila, no, nga ginakabing nilang isa ni sa mga do talaklaro naman, no, kay sa nagligad to pila na tong areas of concern bumudan sang nanagligad to nga mga elections, no, but hindi inabomudan na upang para sa ila, no, nga ma-challenge man big sa bahin sa mga kasandaluhan nato, no, nga because nagsaka ang numero o kung nagdugang ang areas of concern diri sa aton sa Negros Occidental. So para kay Brigadier General Pasaporte, maayo ginibombudan kay do halos tanan nagahugpong bala, no, mapa-Commission on Elections man o kung na Philippine National Police kag mismo sa bahin man sa Armed Forces of the Philippines o kung AFP nga no, nga matagaan gid mismo sa malinong matawhay kag patas nga eleksyon, no, ang pila diri ka mga areas diri sa aton sa Negros Occidental. So para sa kay Brigadier General Pasaporte, bumudahan ginaano ni nila na may coordination na sa mismo sa na-mentionar nga mga eleksyon o nga mga LGUs o mga local government units diri sa aton sa Negros Occidental nga nabilong, no, sa mga areas of concerns diri sa Negros Occidental. But as nagasigi-sige kag nagapadayon ang pagbantay man, no, kaysa pag naghilapit ang eleksyon, hindi ni bumuda malipod nga may mga na gani, no, nga nagdigad lang to, dinalikdan dito panibag-o to nga insidente sang ginasiling ambush nga mismo ang sa likod sa sining pag-ambush di ang makawala nga grupong NPA. So amo na bumuda ang mga reason nga ginatanaw, no, sang AFP, no, sa pila pagi ka mga ensya sa gobyerno nga gintagaan bisang otoridad nga o kung gipang-deputize sa bubudan sa gobyerno nga magbantay sa pila ni ka mga areas of concern kay presensya sang makawala nga grupo o kung rebellion o kung nga munibing masilinato may ang mga NPA, mga private armed groups, no, nga amo na sila bubudan ang ginatanaw nga kung nga pila din ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ginbutang sa areas of concern bombodan. Bombodan may tugan ring nga payag sa aton ang commander sa 303rd Infantry Brigade nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kung nag-increase na, pero continuous ang amon ko na, no? May incoming kami mga meeting man to reassess ang previous listing and then based sa current input situation on the ground, mga feedbacks from election officers, from the COP, and sa tropa, yung assessment sa ground with regards sa kung ang rivalry, intense rivalry nila and presence of armed groups, amo nang pag-istoryahan from time to time para mabando namon ang
list, no? Based sa list, ano na ang amon pag-deploy accordingly. Kung diin ang medyo na-estimate natin nga medyo masabad o medyo magamo o ang situation niya hindi stable, ada kami mga dugang kami sa mga additional forces. Presence ang armed group, terrorist NPA, ang private armed groups, naman sa mga candidates sa certain locality na pwede nila i-employ pag mag-gauge man na, based sa mga feedbacks on the ground, kung ano gid ang ilang rivalry sa politika dira, tanawon man namo na historical nga data sa ilang rivalry sa area. We will adjust, no? Sabihin ko gano'n, hindi man kami rigid, no? Ang deployment namon, forces together with the Philippine National Police, may mga mobile force na pwede leeway, no? Magamit jointly namon with the Philippine National Police. Mag-adjust kami sa situation. Hindi ko masiling amon na give me, no? Ang amon deployment, tungod hindi man pwede amon na, no? Sa part namon, hindi kami rigid mag-plan. So we always adapt sa security situation existing on the ground. Continuous, no? Currently, no? Kung makita natin ang mga activities for the past 2 weeks, amon ng mga peace covenant nato, no? Just to mapakita man nga mensahe sa mga supporters nila nga both parties, mga rival candidates vying for different positions ay mag-observe nga o mag-suporta nga dapat peaceful ang election kag more or less i-do away ang mga violence or intimidation or any other forms nga maka-apekto sa ato na local and national election. So amo na mga asod na mga series of activities coupled with mga joint ATP and COMELEC checkpoints to reinforce ang mga amuni nga dapat maging matawhay ang atong eleksyon. Ara naman ang data with the PNP kung pila na ang nadakpan sa mga nag-violate. Officially, sa pagka PNP na sila na ginapatito na kung kami man makakonfiscate ang firearms. Overall sa PNP na ginapa-record natin. And officially, ma-report man na basihan man natin certain areas na rin may mga nilapang na nagamit sang nagdala sang prohibited firearms during election period. Bombo Andrew. Yes, Bombodan, no? So, para sa ila, Bombodan, preparado na. Kaya to, no, sang nagliga to, pila pala to kabilog, to Bombodan, ang tanaw nga mga masiling binaton, being medyo hotspot, no? O kung hotspot, kit mismo, during the time sa election, mayari din sa Mysore nga bayan sa probinsya, kag sa Nosing nga bayan sa probinsya. But as of now, Bombodan, doon nagdugang, no? Ginalauban, patagan isang gobyerno, especially ang AFP kag ang PNP, nga mabuhinan tong tatlo, but galing tayo mo yung Bombodan nagdugang, no, but para sa ila no? Yes, Bombodan. Ang ilang lang ginabasihan sa diri amo ang mga armado nga makawala. Correct, no. Insakto Bombodan kag isa pa dati basi wala boss sa makawala nga grupo, may mga presensya pagit guro Bombodan sa mga private armed groups bala. No? Nga amo na ang posible pagit Bombodan isa sa mga threat o kon mga ginabutang binaton o kung masiling naton nga ito ginakabalakahan man, especially sa areas dira, no, sa muni nga tiyon sa election. Bas ko may mga pagpamahog dira blakag involvement patrapi Bombodan sang mga political mga political outlooks sang kada isa dra Bombodan nga para sila ti ginapanindugan ginilay ang ilab lang ginaduso trabi, no, sa nasiling nga area para masiling naton nga ila makuha trabi ang posisyon nga gusto nila. So tigamiton Bombodan ang pwersa sang private armed group o kon persaman mismo sang makawala nga grupong NPA. So dapat ni Bombodan mangintampad gid man ituod ang isa ka politiko, no, sa sining eleksyon para maging fair bala kag just ang eleksyon para sa sining May 2022 elections Bombodan mangin malinong bala, no, kag hindi madugo unlike sa ibang nga mga lugar diri sa Pilipinas nga wala pa gali Bombodan ng May 9 elections. May pila na kadilog ang mga nagkalamatay kay because sa ginapatihan nga involvement sa politika Bombodan. Amo gani man. So, yes. Lantaw na to kag i-assist sa insakto. Sang una magsiling ka nga
area of concern, makita mo gid nga may mga politiko nga nagatayadahay mo kag may mga armado ara sa ila palibot. Mugid bumudan, no? So, basta bala kung kanya-kanya, grabe nga may mga lain ding pananawan sa kanila, dapat respetuhon na lang bumudan. No, hindi lang bala paggamitan, bala sang, sang persa bala, o kung mga armas dira. No, nga ipakita mo bing ikaw bing dominante sa amo nga lugar, so ti subong bumudan, hindi na pwede, no? Kaya may mga lain nga depensa sa kada isa, no? Kaya kinamatarong sa tabi ka mga politiko, o kung sino tabing gusto magpapili sa sining eleksyon, protektado man sang pila makalagi. But so dapat no? Tandaan gid bala. Ay patuman tayo bumudan nga mangin malino nga, no? Kag patas bala. Hindi lang yung permi nga because kay ikaw nabi sufficiente dira sa armas kag persa dira, no? So gipakita mo nga ikaw dominante, subong lain na bumudan nga lakat sang eleksyon. Kasi dapat kang una may nagagawa na nga acronym sang poder nga ara sa isa ka politiko, isa ka kandidato. Inang ambot ko na batian mo na sa una ang 3G. Yes po, guns. Gold and guns. Guns. Kaya mo ginabubudan subong. So dapat ang 3Gs na ibubudan dulaon na, no? So dapat kung ginang ang tatlo na bit ang na-mention mo na kay na guns, and gold. Na, muna bumutan dapat panason na, no? Kay ang ginaayos ng tanan, mangin malinong ang eleksyon, kaga para bumudan mahibaluan gid bala kung anong kapasidad sang isa ka politiko nga magapapili kung may kasarang gid man siya bala, no? Hindi la paagi sa sa persa sa pag-isip dira. No, so dapat ang isa ka politiko ay ang kalidad bala, no, bilang isa ka leader dapat ara gid sa iya, no, positibo bala ang pananawan bilang isa ka public servant. Sang una pa isog-isog, no, tikron kid daw damo na sa may nagabakal man sang kaisog. Yo, correct yan. Amo ginabumbutan. So di kung tama ay kaisog kagang imo ni nga kaisog dira may mabakal gid na, no. So mas fine na lang gid nga ipakita mo ya sa pagserbisyo mo sa publiko kung ano kaya bala ka disiplinado bilang sa ka-leader kag mismo ang mga pumuloy bumbutan magasunod na lang niya, no. Hindi niya siling nga because nga tama kaya ka sufficiente sa persa dira. Ipakita mo kung ano ka dominante. So dapat bilang ikaw isa ka leader, gid bumbutan, no. Tagaan mo gid sang itsakto nga pagserbisyo ang imo dra ang mga pumuluyo. Kagang imo man si kapareho nga man nga politiko no. Total lang eleksyon niya bumbutan, hindi man ni sa dugay, no. Hindi niya forever bumbutan. Amo gid hindi niya forever, no. May mga relasyon lang kung sa kanta pa lumalabay nga daw aso. Naan, correct gid. Amo ginabumbutan, no. Isa sa mga folk song diri. Amo ginamo ang kwan lumalabay nga daw aso kay ang kanta nga lumalabay nga daw aso. Ang mga matamis ahay nagapait man ahay. Correct. Para sa kwan sa politika, subong tamis ka mo, tamis pag inupdanay ninyo pagka dason eleksyon. Kung ano ka tamis ka mo, subong basi amo naman nakapait pagka dason eleksyon. Correct mo muna, di mo na ganyan kabati tagani nga di mo kung ano ka sweet sila sa social media. But sa likod galit ng sinabi ng mga laragway bumutang nga ginapost sa social media ay sa pagkagarot kay sa pagkagamo kay hindi ilang panay pumudan. Amo gina siya. No, kag sa mga supporters sa Bumbo Andro dapat nga i-remind gid naton nga hindi inyo pagpanginmat yan ang inyo ginasuportahan nga kandidato kay nga panginmat yan yun na yang waim na ninyo nga pagkadason nga eleksyon updanan na sila. Palisubong abi gaingkwentuhanay ang mayor halimbawa lang niya nagaingkwentuhanay si Mayor Bing kag si Albi Benitez. Subong grabing supporter sumuga initay man. Wa inyo man basi pagkadason ng eleksyon no dalay ni sila nga duha. Amo gid na pala pamutante ang tanawa bala Bumbo Andro. Sang una dalay si Mayor Bing kag si si distrito. Si distrito subong diin na. Sa lain naman. Correct. Amo ginabala bumudan. Kasadyagi ka ni subong sa politika ang restaurant. Kay mismo yung mga social media, mga netizens naton.
especially dito sa Bacolod, no, lokal nga eleksyon po po dito kasabay, grabe kita po mga kanya-kanya nga mga subilano nga nagaguluwa ulat, may mga reaksyon nga sa piyang kampo, amo ni sila. Sa piyang kampo, amo ni sila. So sa inyo papi pananawan din pa kamo be, no, ti sa bago o kun sa daan, no. Ang iba nagkasingitan na ang iban po muna nagkasingitan for change, ting iba nagkasingitan for consistent, no, constant amo lang gid Japon. Ano ya, way pagbago ang ginasinggit ng iban kasinggit ang pagbago. Di mo na blabubuda ng mga netizens naton. Total may mga pamilya na may kanya-kanya mga political views, so hindi na naton bubudan kit pagpadalman kay in the end. Sila man nagyapon maginuptanay, no? Sila man nagyapon bubudan makabenepisyo sang boto naton para sila bumudan. Ay, oo. Di amo ginasyang hindi naton pagdibdibon. Kaya karon kung dibdibon na maabutan naman ta hotspot area na problema pang aton militar kag PNP. Correct. Amo gid, no, well, ginapangabay lang kita aton bumudan nga mangin matawhay ini, no, kag malinaw nga eleksyon, no, para sa basta malagman sang banwa kag syudad no. Kay kun nang leader da karon bumudan nga do maisog kag pero ang maisog wala dapat tara sa lugar, no. Kung gusto yung disiplinahan ng mga pumuluyo, ipakita agad bumudan nga ano siya, no, nga firm kag consistent bala sa mga desisyon niya bilang isa ka leader o kung public servant sa amo na nga mga lugar bumudan. Yes, bumudan, no, para sa papangalagay sa bumuhanay sa utoy ni si Bobo Franz Andrew Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bumbo Franz Andrew Burgos. Report dili may kantanan sa pagdeklarar sa 18 ka lugar gid sa probinsya sa Negros Occidental ngara sa spot o kun ngara sa watch list bangod sa silinga panabuton nga eleksyon. Hindi kita magpainitay sa mga supporters, hindi kita magpainitay nga magtinayadahay kita kay grabe gid ang aton nga pagka-loyal sa ginasuportanta nga politiko. Kay ang politika wala sang loyalty sa partido, sa pag-inupdanay. Nga masiling nga inupdanay subong pagka nasun inupdanay magyapon, no? Bisan diri sa Bacolod, inaklaro na gid gani na sang una inupdanay si Mayor Bing kag si distrito kag subong man si Urula. Pagkapitik sintas distrito, Urula dito na sa piyak nga kampo. Ti kung kwantala kung ano tawag sinigin pa dalman ta ginayang pagsuporta naton sa sining nga mga kandidato kay ang loyalty tabi sa isa ka partido. Ti ba si pagkasubong abing eleksyon nag-alain ilang partido ti anong matabo sinabi karon kung nagdinapukulay kita yang mga supporters hindi nato mabawi. Ayo. Ti mo na banwa no ang sa nasiling na naton nga ang eleksyon umalagi lamang kung sa kanta pa lumalabay nga daw aso. Bumbo Stephen, okay na to si Mr. Janchong, pwede mo to matawagan liwat. Lumalabay nga daw aso pa lamang. Ang mga matamis ahay, nagapait man ahay. Di ba? Kung sa gihapon ahay, umagi lamang. Tayo kita nila na. Doon nagharana kita sa Domingo at sa gabi nga bumbu harana. Pero doon ginaharana kung subong kitungod nga amo na. No? Ang politika, kung ano niya daw lumalabay nga daw aso. Aso pa lamang. Ang mga matamis ahay sa lason nga eleksyon, magapait man ahay. Tikon kamo yang nga supporter, nagpadalong kamo dati, mabutangi kamo sa ahay. Pobre man, banwa. Sige ang importante nga mangin maalam lang kita yan. Mangin maalam kita nga mga butante. Hindi naton pagamiton kung ano yang ginabatsyag ta. Hindi naton hindi kita magbasta-basta lang magpati sa kung ano nga mga matahom nga mga pasalig. Kaya kung din pagani na mga matahom ang pasalig, amo pa nang hindi kagin magsalig. Tanahon tabi kung sino lang yung may mga maayo nga track record. Nga way na nagaduro papasalig gaduro lang yung obra mo nang aton nga hindi na kinahanglan nga mangin maayo ka maghambal, mangin makata ka,
nga ang imo nga mga tinaga masyado ka tahom kag katamis do katahom pamatian nga ang imo nga pulong do ka ngay sa ambahanon. No? Ay, hindi ka mo magsalig-salig sa mo lang kay basi gani sa hasta lang sambal. Okay, this time mga kabanan, balikan natin to ang issue sa Victoria's Milling Company. Kaya rin na si Mr. Jan Chong sa Piacadinya sa telepono. Makuha kita sa update sa Task Force Kasanag kay kagapon sa pag-interview natin sa kay Atty. Brick Reyes. Hindi siya gliya sila nga lawyer siya sa mga CARP beneficiaries, sa mga agrarian reform beneficiaries. Nga sinabi nga siya gid ang legal counsel, kundi siya ang nagatrabaho kay nagabulig sa nasambit niya nga mga agrarian reform beneficiaries bangod sa Task Force Kasanag nga ginpamunuan ni Mr. Jan Chong nga si Atty. Brick Reyes, miyembro magalis ng Task Force Kasanag. Di ang ini nga mga agrarian reform beneficiaries nagdangop sa Task Force Kasanag pagi sa kay Mr. Jan Chong kay mga isang bulig. Itswapin nga miyembro gali sa Task Force Kasanag si Atty. Brick Reyes. Ano na ni ang update sini. No kay kagapon medyo nautod ang aton interview daw why man nautod kundi daw ginpadali lang to kay ara na dayon ang Bombo News Center. Pero okay naman tong explanation kagapon ni Atty. Brick Reyes, masyado man kaklaro. This time mamangkot lang ko sa kung anong update kag kung ano gid ang commitment sang Task Force Kasanag para mabuligan ang mga pumuluyo dira sa may Hacienda Purisima, Barangay Purisima, Banwas ang Manapla. Sa Piacadinya, Mr. Jan Chong, sir, mayong udto. Yes sir, mayong udto gid sir Daniel sa imong programa kag sa tanan nga mga listeners sa Bombo Radio, mayong udto gid sa tanan sir. Oo. Ginapatpat ni namon kagapon ni Atty. Brick Reyes ang matuntun nga sitwasyon nga nagakatabo na sa may Purisima, Manapla. Nga sa diin sa nagligad pa rin nga ginbuligan sa Task Force Kasanag. Nagalaom ako nga daw na ariglar na ini kag daw na nahatagan ng hustisya mga pumuluyo. Mga agrarian reform beneficiaries, pero nakibot ako sa istorya ni Atty. Brick Reyes nga sa subong nagapamoblema kag daw nagadako pagid ang problema nga ginapangatubang kag ginabuligan ini isang Task Force Kasanag ang mga pumuluyo nga nagareklamo. Sa subong sir, ano na ang update sini sa diinan ni nayon ang kaso? May mga pagapasakaan kuno kita kaso sa ombudsman? Yes sir, well in fact so from the very start since last year may file na kita nga kaso sa Office of the Ombudsman regarding sa nakita alleged violations ang LGU dira kag sang Victorias, including ang taga DNR taga EMB nga regional director Tapos sa ikaduwa may gin-file man kita sa DNR mismo sa Adjudication Board pending diri sa National Office. Ikatatlo ngayo magitabulig diri sa National Office ang Ombudsman para ma-fast track ang resolution kag may mga resulta ina transfer including ang pag-appeal nato sa DOJ nga kung pwede matagaan justisya. Well, in fact may mga resulta ina transfer galing kay ang isa nga nakita ko ang aton nga level sa aton sa Task Force Kasanag hasta lang sa dokumento So until now daw hindi naman makonsidera pero sa akon nga paglantaw Sir Daniel medyo may pagka-tig-aulo ining mga Chinese national nga panag-iya sang BMC nga despite may mga sulat na kami alin sa Office of the Ombudsman nga ginapano sila gina-request sila nga mag-submit sang mga document nga to prove abi sa ilang nga side nga ina sila legit nga mga operation but until now way kami kabaton pa sang result alin sa Office of the Ombudsman kung ano na ang natabo pero ginapalo up na mo Sir Daniel kag subong may mga kriminal kami nga gin-file nga kaso dira man sa level sang RTC kag subong adlaw Sir Daniel ining adlaw may i-file ako nga complaint diri sa kay Secretary Anyo sa Manila. Bago lang kita nagalinda parang request kita sang immediate resolution kay do may nakitaan kita nga hindi namin nga sitwasyon nga despite of complaint or protest sa mga tao kita po nga daw nagapabungol abi ang concerned agency nga despite inang protesta na
amo nang hindi nila magbanta nga baho, no? Kag second ang alleged nga illegal operations ang sina nga ina nga distillery, no? So sa diri sa amon nga complaint subong Sir Daniel, amon ginahangyo ang secretary sang DILG nga mag-take immediate action, no? Kay nag-agwanta ang aton pumuluyo dira sa Barangay Purisima, no? So amo na Sir Daniel subong level namon ang pag-file subong sang complaint diri sa DILG National sa pag-ayo sang emergency action Sir Daniel. Okay, sige. Lately nakaistoryanay ka mo sa mayor sang Manapla o kung ever since why gid siya nakahatag sang interest abi nga hatag man sa nga side sa task force kasanag. Well, in fact, Sir Daniel, nagsulat kami sa iya, no? Kag na-receive naman, so pa siguro mga 2 kasulat ang nabato, ang nahatag na mo na pa-receive sa iya. But until now, why man siya may reply, no? So, ginakonsidera na mo na nga may ara kami next step kay mo on legal, no? Amo na, Sir Daniel, nga sa amo niya level, dokumento lang kami, kag ara lang kami sa side sang legal nga pamagi, Sir Daniel. Okay, kay siling ko basi ba kung lain na ang mayor subong sang Manapla? Ako na, Sir Daniel, nga daw hindi makukinsindi, no? Ngati pareho sa amigo, taga isa ka mayor yan, nasing magsabat, no? Hello, sir. Pero siya until now, ginaulat pa namon tani kung maka-explain man sa sang side, yati okay man sa amon, no? Pamatian na namon. Hello sir, kung nga nakambal ko nga basilain na subong ang mayor, kay nag-text ko kagina nga mag-call sa iya, kay ma-interview, tinagambal siya nga surigid kay alang-alang siya kay nag-ongoing ang pagpatigayon niya sang market inspection. Siling ko ti basi nag-market inspector na ni siya, hindi na sa mayor? Base siguro Sir Daniel kay iti ginaulat man dali ganaton ng iyang response. Kay kulang taon to Sir Daniel ini nga mga aksyon, no, ini nga responsibilidad iyagin man niya tani Sir Daniel sang LGU mo. Direct niya sa LGU nga concern or problema. So kami sa task force na tanag ga-accommodar lang kag naga-facilitate lang sang complaint nga mga kadto sa amo, no, facilitator lang gid kami hasta lang gid ang level namo, no. Kung hindi sila mag-reply, no, wala man na problema sa amon. So may step 2 man kami ngayon until such time nga nakalabot na subong diri sa secretary sang DILG, no. Well, in fact, naton diri subong ang mga dokumento isa kabag Sir Daniel, no, para ipa-receive naton kag tiya mo na, no, ang nakita ta ti ara na yatali sa level sang LGU kung aksyonan niya kag para matapos ang problema. Kamo gani, no, kay kagapon sa interview ko sa kay Tony Brick Reyes, nagapinsan ko gani kung siya giyang legal counsel sa sini mga pumuluyod ang nagreklamo, ilabay na gid ini mga agrarian reform beneficiaries. Tiginambal ni Atty. Brick Reyes nga hindi siya nag-facilitate, nagbulig sa mga problema na sa mga katawhan bilang katapusan task force kasanag. Kag ang iya ginadala iya amo ning task force kasanag nga amo naga-facilitate, no? Kag sa explanation niya kagapon masyado ka klaro to ang pinaka mga ginalantaw nga mga violations kag sumuman ang mga kinamatarong sa pumuluyo sa mga benepisyaryo nga wala mahatag. Now, ang sako lang karon sir nga pamangkot lastly, ano ang commitment sa task force kasanag para sa siniya nga mga pumuluyo nga nagasinggitan sang hustisya man kag sa ilang nga kinamatarong may ano ang aton nga makommit sina diri mabulig kita tubtob nga ma-resolver, matagan sang resolution ang ini nga problema, sir? Yes, sir, no. Amo na aton commitment, no, since last year pa, kag hindi kita mag-contact, Sir Daniel, no, until this time, ma-resolve na kag matagaan siya sa proper agency. Ang aton da nga apila, no, sa mga concerned agency nga tagaan nila sa eksakto kag tama nga proseso kag importante matagaan siya nga aton mga tuturan. Kaya na, Sir Daniel, ang ila pagprotesta, amo man lang na ang inareklamo nila ang ilang kinamatarong nga inaaduta yan ang Republic of the Philippines. Second, ang baho kag ang pakatatlo nila nga reklamo ang illegal operations. So,
sa Sinaga Distillery. So sila hindi na sila kagwanta. That's why himo sila sa pagmaagi nga mag-protest, no? Kaga Sir Daniel, no, gusto ko lang pasalamatan man ang aton nga mga UGT sa University of St. Lasal, nga mga law student, no? Kagin pili ang aton organization nga diri sila mag-UGT. So dako na nga bagay, Sir Daniel, nga makapublik pagin sa kabon mga legal nga mga bulukaton, Sir Daniel. So maayo gani nga development nila subot sing kanon may ara kanaya sang battery of lawyers or battery of future lawyers nga nasubong sa imong nga opisina. Yes sir, no, isa na sang kadungganan man Sir Daniel nga ginpili nila nga aton organization nga diri sila mag-UGT kag do medyo na buhin-buhinan Sir Daniel dako nga buhin sa aton nga load, no. Kaya kung may mga ara kita mga ipa-research sa legal, gina-forward na lang naton sa ila kag sila na lang mismo magtuon, no. Kag antes naton i-forward sa aton nga abogado gidya nga i-reviewon man kag antes naton i-file sa proper agency, Sir Daniel. Okay, sige. Mr. Janchong, salamat din sa ibong oras kag mabuhay ka. Yes, thank you very much, Sir Daniel. Thank you very much. Si Mr. Janchong, no, kag ang ilang commitment sa nga Task Force Kasanag, among buligan ang ining mga katawhan sa Purisima, manapla tubtob nga maangkon nila ang ila ginasinggitan nga kinamatarong sa nasambit yang duta kag kinamatarong nila yang mabuhi. No, nga makasiling ako yang kinamatarong nga mabuhi tungod nga ang distillery sang Victoria's Milling Company nga ara dira sa duta nga ginpaidalom na sa Agrarian Reform Program sa duta sila sa may asyenda Purisima. Nag-expand ini mga kabyanan, nagdako na gid ang mga tangke nga may unod nga ammonium. Kag nagapos ini mga kabyanan sa danger sa mga katawhan nga sa palibot. Nga basi mga aksidente bla ka magawi na saag bla na da. Ang ining nasambit yang mga tangke nga pertikan lagko nga mo nang ginagamit sa nasambit yang distillery, no? Dira sa may Purisima, Banwa sang Manapla. So, ati mayo man kay ang Task Force Kasanag, may mga wala labot nga may lawyer na gid nga mga membro, may ara na gid sang may mga nag-OGT pag gid nga mga law students gikan sa University of St. Lasal. Ati mayo ni nga damo abis ang patigayon sang research sa kinahanglanon nga mga dokumento para mapasakaan sang kaso mga natungdan naton nga mga ahinsya sang gobyerno kung may ginahimo bala nga katuntuhan tini isa na ni kaklaro nga laban-laban ni may mga katuntuhan gini nga kalatabo diri. Imagine nyo na Banwa nga nakabayaran na sang gobyerno ang duta kag nadeposito lang kwarta sa bangko pero sa gyapon gina-insister nga ginapanagyan sang Victoria's Milling Company ang duta kag pagkatapos na patituluhan liwat sa ilang ngalan. Ayo, damo gid dapat sa kusisaon nila diri. Anyway, 15 minutos Banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa tunong pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Sa ato nga pagpanumbalik, kuha nato na ang dugang report kag ining nga may kantanan sa vaccination program gid ba patigayon para sa mga kabataan nga edad 5 tubo 11 anyos. Sa report ni Bumbuan, kuha naton karon dugay-dugay pagkaligid lamang sa nga pinakaimportante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Ang oras ay netid. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa Color. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pangalagad diri sa palatuntunan Bumbuan ay sa auto this time. Kuha na ito na ang report sa piyakalinya Bumbuan. Please come in. Bombodan, 539, no, ang numero sa mga nabakunahan kahapon nga adlaw nga mga kabataan nagaedad 5 to 11 years old sa unang adlaw sang kick-off sang vaccination nga ginpatigayon driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini Bombodan, no, nga mga kabataan ginaibaluan nato nga ginbakunahan sa 3 pa lang, no, ka mga lugar driya sa aton sa Bacolod. Sa may Riverside Medical Centers or sa Queen of Mercy Hospital kag sa barangay Villamonte, no. Ang iyasang supposedly Bombodan ang iyasang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Webes pa kag sa Biyernes nga adlaw suno sa confirmation ni Dr. Chris Sorongon, no. So sa iya nga pagpahayag Bombodan tidagin madinalag-on ini, no, ang ining vaccination kag ongoing ini siya continue para yun lang subong nga adlaw kag sa mga masunod nga mga inadlaw kung sa diin madugang, no, sa sining masunod nga mga inadlaw madugang naman sa mga pila ka mga eskwelahan natin driya sa may syudad sang Bacolod. Kay syempre tanan in preparation ni ang mga kabataan bakurahan kay in preparation naman sa face-to-face classes na ibaruan ng Bombodan subong may sila sa Emergency Operations Center kasi bilanunan nila ang mahimo paghalog pagid sa guidelines, no, kag makapagwa sa executive order ang alkalde sa syudad sa Bacolod na hanungod sa
pagpanaog na sa aton nga alert level status from alert level 3 to alert level 2. Kay bomboda na ibaluhan naton, although why man niya problema ang biyahe naton sa Western Visayas, but given niya bombodan nga kung halugan pagid ni or hindi or i-maintain ta lang kay ang Iloilo ya alert level 3, no? Pero naibaluhan naton nga wala naman sang dapat nga i-presentar nga negative RT-PCR test, no? Ano ba nga pagpahayag bombodan pamatian naton si EOC Deputy for Medical Dr. Chris Rongon. 539. Ang mensahe mo sa mga 539. 539. Pila ka vaccination centers again, Doc? Sa mga kabataan? Tatlo Riverside, Bacolod Freedom Mercy, kag Barangay Villamonte. Barangay Villamonte. Wala sa Kwan, sa Regional Hospital, Doc? Wala pa sila ma-start sa 17-18. Okay. 17. Wala ina-announcement. So, Webes, Biyernes pa sila. Okay. So, ang ano ni gani? So, meaning to say, Doc, ano yung assessment? Successful? Kaso po, hindi yung number. Hindi mo, wala kasi ano kayo mga so, wala naman mga any untoward adverse reaction. So, we will continue our rollout. This time, we'll accept booking. Hindi na hasta na matapos yung target natin. Yes. Doc, diin naman sa kita subong after kahapon, diin nga mga... Same venue. Pero may dugangan ta iba nga venue or wala? Same lang para sa 5 to 11? Sa subong sini wala pa. Sa buwas madugang ang office. Then sa Tuesday, madugang ang West Negros kag ang WAMI. So ano inyo mensahe, Doc, sa mga kabataan or sa mga ginikanan, Doc, sang 5 to 11? It's una sa tanan, we are encouraging them nga magpabakuna, magpalista, no, kag mag-avail sa atong vaccination sa kabataan 5 to 11. So yung saligan nila nga itong syudad sa 12 to 17, hopefully saligan man nila sa atong rollout sa 5 to 11. Kaya ito yung paagi ni para madugangan natin ang population protection. Ikaduwa, mabalik natin sa new normal. Kag ikatlo, makabalik na kita katamat sa face-to-face classes para sa atong kabataan. Doc, ang ining, kung di nag-alert level, ma-alert level 2 na ta, so good buwas. So ano sa inyong huddle, Doc? Yes. Sa sa inyong huddle? I mean, sa mga mahalugan pa or anong ihalog natin sa mga restrictions? Hindi ko mag-ahon sila kung isundod na lang yung hanggang level 2. At tapos sa mga establishments na wala ginalaw sa alert level 3 na i-allow sa alert level 2, ma-open na sila. Tapos sa atong travel guidelines, open na ginatong anta. So far, wala naman yung problema ang province ka ng city, pareho mo na alert level 2. Ang problema ta ang Guimaras, Iloilo, Iloilo City para sa level 3. Gani. So, since nag-require na tagapon sa mga requirements, I do believe same na nagyapon na wala si mayor na ma-require ta RT-PCR or what. But again, may meeting kami kami so we'll update yung ang bagong mga guidelines na introduce. Bumbuan. So, basta ang klaro, diri alert level 2 na kita sugod buwas nga adlaw sa kung ano ang intuto nga magwa sa karon sa executive order, especially sa pagpahalog pagidugang sa aton nga restrictions ato na hibaloon karon kay mahimo mag-release na ina karon sa panibag-o nga executive order, no, ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Bing Leonidia. So, Bombo Daniel, yes. Amo ni so far Bombodan ang aton nga update report ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombo haring sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Alert level 2 na kita starting tomorrow. No, February 16. Pero ang Iloilo level 3 yapon. No, dapat ani nagpalariho malang amo na malang ang kadamuon sa numero. Tani nagsunod na malang ang Iloilo, no, nag-alert level 2 para nga daw way nablasang problema pa sa mga pasahero nga magpakadto pa kari sa duha ka isla, 2 island, 1 region. 27 minutos sa nakaligad sa tag ng alauna nga gawon ko maning report ni Bumbo Dennis Rubica. Ini may kantanan sa ining cash assistance, no? Panghatag sa probinsya
Kung ang pag-release na karon sang 91 million sang nga pundo gikan sa National Housing Authority para ini sa nalitan sa bagyong si Odette, no, iga panagtag na ini banwa. Now, sa piya kaninya Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bumudan ngayon ng kontrumari Governor Lacson nga ining pundo nga from the national government, especially sa National Housing Authority, ining 91 million pesos no ginhatag sa province ng Occidental para sa mga pumulir nga nabiktima ni Bagyo Odette at ang penikdan nga Disyembre 16 o maduanak bulan kani bumbudan bus na aning Bagyong Odette no. Ini bumda matapos nga ito sila ng panalwigan, naghatag na sa authority si kay Governor Lacson nga magpirma sining Memorandum of Agreement between sa National Housing Authority sa province ng Occidental. Ini 91 million pesos bumbudan sunod si kay Governor Lacson nga ihatag ini in the form of cash na cash assistance sa mga nabiktima ni Bagyo Odette na. Pabigroti daw tag kay Governor Lacson tag 5,000 na bumbudan. Pero ginaklaro ni Governor Lacson nga at una nga mga nagkabaton na sa cash assistance gikan sa local government, hindi na makabaton. Bumudan na. Ang priority naman sila diri ang wala pa makabaton, hindi pa makatugim si Governor Lacson sa aton mga interview. Ito blagog ka damo ng reklamo. Iban, way madala sa lista, way malabutan si kwarta, way malabutan sa pundo. At in definitely sa sininya cash assistance, mangin priority ini sila bumudan. Nga magbaton sininya cash assistance sa pundo for the National Housing Authority. Pati nag-relay po natin probinsya sa listahan ni submit sa local government units. Pati sila kay Lacson natin nga siguro on gate nga wala sa competition. Nga nakabaton na sa gigan yung cash assistance, hindi na magkabaton sa sining bulig na bomboda niya seti kung anong submit na sa amon nga lista ngalan sa niya LGO amo na mo punduhan ti misni kumudan 91 million kung divide mo sa 5,000 pila guro kibo man ning magka benepisyo sining bulig after 2 months man mapuslan na sa mga pumulo yung biktima ni Bagyo Odette ining 91 million pesos from the National Housing Authority. Problema mo dan na kung di kasi ismana, problema sa next week, no? Masugdan na ni panagtag ining cash assistance sa mga biktima ni Bagyo Odette. Kamalihanta si Governor Eugenio Bong Lacson. We will already start because okay na itong memorandum of agreement with NHA. We will start already distributing funds from NHA in areas where wala patakatan. Task to siya. 5,000 gito ya per family. 91 million pesos. So that's the number of families that you can give. Of course, we have to coordinate also with the LGU, no? Kay nagkapangatag naman sila. Well, ayuda. Priority is always at wala pa nakabaton. No? So, ang listings will still be coming from the LGUs. We're just looking at up to siguro, ang next will be 5th naman. Ang 5th, no? So, we'll see how far it can go. As I said, no, we are dependent on the list na ginahatag sa LGU. Hindi na siguro micromanage ang province. What we're saying na, okay, this is our resources, so we can give out this, also give us the list. And ayan na nasa LGU. Yeah, that's the idea, no? At kung wala pa nakabaton assistance, can receive financial assistance naman from the sources from the province. I will push for at least maka-start na tayo. Because right now it's NHA who's pushing us. Because also we don't want also duplication. So bumuda mo to ang konfirmasyon ni Governor Lacson. Okay, pagkaya si mga utod na itong wala pa nakabaton sa assistance,
kay mangin priorities la sa sining 91 million pesos from the national government bombodan. Ako dahil ganda lang nato na basi ginapabot na basi nga po basi makapuga naman sa executive order si Governor Lacson declaring siya nga province of Occidental na under alert level 2. Pumunta po may isa kita nga informasyon sa dalong sa alert level 2 dulao na required nga negative RT-PCR test kag rapid test na sa magasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pauna na pumunta na. Bantayan kini ko mo sa GIO na kay mo malatag gila na ang kapukusan sa mga panibag po man nga travel protocol sa probinsya sa Negros Occidental. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial is Bombo Dennis Rubica para sa mga bansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 33 minutos sa nakaligad sa tag ng alauna, banwa ginakulabo sita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo hanay sa udto. Obdanan na magitabuas upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo